Sa number 6, 500 pesos nga gasolina ginpalagyuhan sang driver pero plate number sa salakyan nakuhaan sa CCTV. Nakop sa CCTV video sang Red K gasoline station sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City ang ini nga black and white nga expander nga may plate number nga FAT 8356 nga nagapagas. 500 pesos ang ginpagas ang driver kag sang mahumana sa ang pagtugong kag matapos nga masira na sang gasoline boy ang gas tank nagdali-dali ini palagyo nga wala makabayad. Istorya ni Liumarski Paver sang amunga gas station, February 27 pa sini nga tuig natabo ang amunga insidente. Pero luyag niya nga magserbi ini nga warning sa mga gas stations nga mangin alerto sa pareho sini nga driver nga ginapalagyuhan ang balayran ilabi na karon nga syado kamahal sa bilis sa produkto petrolyo. Napablatter na nilang insidente kag nangayo man sila sa bulig sa LTO para makilala ang tag-iya sang salakyan.